ginahimo namon subong gamisting kami din every schools kay nag-request gid si Mayor Treñas nga dapat nga mistingan ginamon naton diri kay ka-urgent kay damo na sang nabiktima sa dengue sa siyudad sang Iloilo. Ang misting nga ini may chemicals ni siya. Kung mahapunan niya ang dingding or tanom nga may ara na nga daan nga gin-spray sa ila. Amo ni siya ang makapatay sang lamok. So, we are the La Paz Maternity and Reproductive Health Center, no? So, ang aton ang main nga serbisyo is pampabata kag pag-manage ang aton nga mga nanay nga busong kag mga masakit sa ang iya ka babayi. Every day may doktor ginaya nga duty. Ang midwife ang naga-directly handle but the doctor is ara na kung mag-delivery. Every day, nang may ara kita prenatal services, Monday to Friday, every morning, we can have as much as 35 to 40 deliveries sa isa ka bulan. Sa tanan nga mga mamshi, kung gusto niyo sang serbisyo nga maayo, kag matinlo nga inyo nga pagabataan, welcome gid kamo tanan nga magbata diri sa La Paz Maternity and Reproductive Health Centers. We have doctors nga ready gid mag-serve sa inyo.